Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broad. Sa tinig lamang madugay, ang Aksyon Radio, Balita, Banat, Bulig. Aksyon Radio, Balita, Banat, Bulig. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Mga development sa panagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Aksyon! Rex Canto, kinakilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto Pilipinas! Aksyon Balita Banat Bulig magapalayag na sa sining adlaw mga kaaksyon. Yari kita sa Miyerkules nga adlaw sa bulan sa Oktubre tuig 2027. Kamusta kamo mga kaaksyon namon sa kanginan sa sining Oktubre 27 tuig 2021. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan and kamusta nga to sining mga kaaksyon diri sa palibot sang syudad sa Bacolod sa mga kapurukan kag kabaranggayan. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan sa Aksyon Balita Banat Bulig. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Kalakip man mga kaaksyon na ginabi-abita ng mga kaaksyon ta sa probinsya sang Negros Occidental sa mga banwa kag syudad. Mga kaaksyon dito kay nasa sangkagahon sa syudad sang La Carlota. Nagkapalagyong target sa mga otoridad ta sa sining raid or pagdakop kaina mga kaaksyon dira sa Oriarte Subdivision sa syudad sang La Carlota. Nagkapalagyo siya. Pero ginaayaman siya sa mga otoridad naton sini mga kaaksyon. Kamusta nga to sini nga mga kaaksyon na ang social distancing hindi tagid pagkalipatan ha. Ara lang si COVID-19 nagpasalipod kag nagapangita sang pwede masap dinga niya, pwede madalasa niya ay pwede mano. Sige, mas maayo lang ni kay daw nubo-nubo ang record subong sang probinsya sang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod mga kaaksyon. Padayon lang kabayon ta nga magnubo kag magnubo pagid tub-tub nga
ubos ini mga kaaksyon. Ay, pwerte. Sige, sa mga kaaksyon ta sa probinsya sang Negros Occidental, kamusta kamo iya mga kaaksyon namon sa kanginan? Welcome diri sa inyo sining palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Kalakip man nga ginakamusta tang aton sining nga mga kaaksyon sa isla sang Guimaras sa syudad kag probinsya sang Iloilo, sa Capiz, Antique kag kalakip man sa Aklan, no? Kag sa iban pa naton nga mga kaaksyon nga nagapamati sa sining udto. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan. Sa kinanda nako ang inyo sining kaaksyon sa kanginan aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pangalagad sa Kapitolyo Provincial karon dugay-dugay siningon tang mga balita we have action Marlon Hinovia. Ini may kangtanan sa budget deliberation na ginumpisa na subong adlaw para sa 2022 sang probinsya. Kagadugang na patayo sa COVID-19 sa Negros Occidental naglabot na sa 64. Samtang sa Bacolod City Government Center naman nga balita ni Aksyon Dale Salazar, Councilor Dindo Ramos natala na mag-istorya kay Mayor Bing sa ginapangabay nga subsidy sa mga transport group. Samtang sa BCPO naman nga balita, isa sa mga suspect na involved sa kasong pagpatay kay Police Staff Sergeant Joseph Nepomuceno nakapalagyo matapos ginoperate sang BCPO sa syudad sang Lacarduta kaina sang Kagahon. Dalon tanay karon dugay-dugay, we have aksyon Eric Magbanwa. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Samtang sa Negros Occidental Provincial Police Office naman nga balita ni aksyon na Alvin Graba, matagas nga kalibre sa armas lutang kag illegal nga drogahon na recover sang kapulisan sa isa ka shooting incident kag raid sa syudad sang La Carlota. Kalakip man sa balita sa patrol, igabalita man ni aksyon Alvin Graba, ini may kangtanan sa 32nd Regional Oversight Committee Deliberation sa Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA para sa 63 ka mga barangays sa probinsya nagapadayon. Balita naman sa kay Aksyon Art Tayhupon sa Special Assignments DTI, wala sang na-monitor nga pagtaas ang presyo sang basic commodities. SRP nga ginpagwa nagligad nga Setyembre, padayon nga ginapatuman. Samtang sa syudad naman sang Cadiz, igabalita ni Aksyon na Roger Gotib, kolektor sang linding patay matapos mabungguan ang ginamaniho nga motorsiklo sang isa ka Toyota Vios kaina sang kagahon ni or kagabi natabo ni sa area sang north no sa syudad sang Cadiz. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Samtang sa balita nasyonal naman kita mga kaaksyon, crime rate sa Pilipinas naglubo sang 34%. Local government units o LGUs mahimo nga manabat sa nauyang nga mga COVID-19 vaccine.
Kag DNR officials ginapakasuhan ni Mayor Isko bangod sa Dolomite Beach. Pag nagsasang tao nga wala makaibalo ang lokal nga gobyerno sang Manila. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Buli. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines mabatian sa diligid lamang madugay mga kaaksyon. No? I-like lang kag i-share ang aton sining programa kay mahinang kalaban na matamaton talang niyo. I-like lang kag i-share ang aton sining program plus ang aton sining ipadala man ang mensahe ninyo sa www.aksonradiobacolod.com.ph sa aton sining website kag sa ato sining YouTubers by Akson Radio Bacolod. Sige kay tirahon tay na dugay-dugay mga kaakson. Sige, ari ng resulta ho sang unang draw sang Small Town Lottery o kun STL sa sining adlaw sang Miyerkules, October 27, 2021. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 4 kag 9, liwat 4 and 9. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Buli pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ayos. Sige, daligid lang ha sa kay Manamyaw Tanay. Sa kay Bong Ogatis Hanoy, may lang pagpamati. Bong Ogatis Hanoy, kay Rochelle Folincio Susana, Alex Fuentes, Gian Resicio, AG Manalo. Kag sa iban pa naton nga mga kakson nga nag-share, kag nag-like sa aton sining programa. Kay Irene Matio, kay Paulo Araujo, kay Gian Resicio, Barrio Garay, Cheryl Villaflor, kag kay Rosaleo de los Reyes, no? Rochelle Folincio Susana, si Ana Sinoro, Roslyn Baldisimo, may lang pagpamati. Jocelyn Libon Dispoho, Martin Gonzales, Torres Alex, may lang pagpamati, no? Alex Fuentes, G. Manalo, Nipes A. Jasmine, Noy Erwin Dicatoria Gonzales, Manjo Arnijo, kag Reggie Bigot, no? Ayos, kay Pelton Lipora, may lang pagpamati. Finayaon, Irene Matio, may lang pagmonitora. Thank you, gid, kag okay, sa kay Dindo Alahar, Valencia Kenneth, sa kay Kagawad Imbong Jocampo, kag Arnel Po di Samparados. May lang pagmonitora sa inyo dira mga kaaksyon, no? Sige, kay Nona Agravante, may lang pagpamati. Okay. Kag sa kay RRC Biscom, ga monitor man si William Soriano from Biscom, Binalbagan. Salamat gid Rosalio de los Reyes, no? Sa kay Rosalio de los Reyes. Sige. Din paginadi kay Joseph Pacifico, may lang pag-monitor dira sa Mayor's Office sa San Enrique, si Kathleen Tavares, Veronica Tilianas, kay Vanjig Gomez, Killer Abada, sa kay Richelle Espinosa, kag Carla Selva. Ayos. Si Torres Alex Arana, Proclaurel Mansilingan, no? Dindo Alahar, may lang pagpamati dira sa Ilog Dindo Alahar. Okay, Valencia Kinet, Alex Alfabito, ga watch sila ba samtang ga lunch time na gani man. Thank you gid Inday Alex Alfabito dra sa Sumaga. Okay. Sa iban pa naton nga mga kaaksyon kay Donald Cabasag kag Atiya Kem Eriman, no? May lang pagpamati sa kay Bong Ogatis Hanoy, sa Kwan Boy Sangga La Carlota, kay Renz, kay Died
and Iman kag Jovin. Salamat gid, no? Ayo, sige, dali gid lang mga kaaksyon na standbyan ay kay matagtapila ka mga komersyal sa balikan ko lang kamo sa dili gid lamang madugay. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitibo. Balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 12:11 na nga ton oras mga kaaksyon, no? 12:11 na. Tig irigma na, tig palanyaga na mga kaaksyon. Pagpanyaga na sa may mga palanyagahon sa wahay pati pagamat-amat na plastar kag preparar, no? Light extension coffee mix na Ang balita, una sa tamang serbisyo. Nagtuantang balita ni Aksyon Alvin Grabaw na hunta na yung balita sa patrol. Ini may kangtanan sa 32nd Regional Oversight Committee Deliberation sang Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA para sa 63 ka mga barangay sa probinsya nagpadayon. Yaring kaundan sang report ni Aksyon Alvin Graba sa patrol. Aksyon Alvin. Aksyon Rex, ang Negros Occidental amo ni ang may pinakamadamo nga aplikante para sa nagapadayon no nga Regional Oversight Committee isang PDEA sa diin ini ginahiwat karon nga daw paagi sa Zoom no. And sulod diri kay PDEA Negros Occidental Nicolas Gomez. Lauman nga tugtog gid karon sa hapon matapos ang presentation sa sining 63 tanan ka mga barangay sa probinsya. That includes na ang barangay 41 Aksyon Rex nga ginakabig man nga nagaisahanon nga barangay sa siyudad sa Bacolod ang nag-apply for sining barangay drug clearing program. Bali, isa lang ang Bacolod ya? Oo, isa ang Bacolod. Now, sunod diri kay Gomez sa karon Action Rex, kay ongoing pa man ang ila sining ROC deliberation kay bilog na ning Visayas, Western Visayas Action Rex. And out of 63 ka mga candidates sa barangay drug clearing program nga ongoing sa karon, ni ara na initial Action Rex, BNP 2 ang nakapasar no na deklarar balang drug cleared barangay.
Actually, sa Manapla, duha pa lamang ang initial nga nakuha Action Rex, no? Sa Manapla, Barangay San Pablo, kag Barangay Punta Salong. Amo ni Action Rex ang duha ka mga barangay as initial nga pasar o kana deklarar nga drug cleared barangay, while ang Bago City duhaman ang Abuanan, Sampinit kag Antipolo, stand corrected gali tatlo Action Rex. Ang hinigaran ang Barangay Narawis. Sa Banwasang Ilog lay ari nga diriya tatlo na kapasar ang Barangay Bukana, Barangay 1 kag ang Barangay Manalad, while sa Kawayan ang Barangay Bulata kag Barangay Yaw-Yaw. Sa Hinubaan, isagid lamang ang nakapasar pa sa karon ang Tuok kag ang Isabela may ara duha. Barangay Makilignit kag ang Barangay 2, while ang Castellana duha isa Action Rex gani, no? Barangay Poso. Ang Murcia, Barangay Buenavista kag Barangay Iglawan amo pa lang nakapasar, while sa Silay ang Barangay Balaring, sa Talisay Barangay Zone 14B, ang Valladolid sa Banwa kag Barangay Mabini, and ongoing pa man di Action Rex ang ining ROC deliberation. Ari Action Rex ang kabahin din lamang sa pahayag kag portion sa pahayag ni PDEA Head Nicolas Gomez. Oversight Committee for the second deliberation on barangay agriculture, and Negros Occidental, meron kita 22 barangays na declare sa Renewal Oversight Committee at care barangay. So, person ang mga barangay sir. Yes, we are from Bago City, sa barangay Abuanan, sa Atinit, kaya ang Tinuluan. Kawayan, Bulata, and Yaw-Yaw. Sa Zona, we have Pasataygan, sa Inigaran, we have Rawit, Kinumaan, we have Pook, sa Kino, Barangay 1, Barangay Bukana, and Barangay Manalat. Sa Isabela, we have Barangay Makiligid and Barangay 2. And then we have Castellana, Barangay Puso, Manapla, Barangay San Pablo and Punta Salong, Murcia, Barangay Buenavista, and Barangay Iglawan, Silay City, Barangay Balaring, Talisay City, Barangay Zone 14B, and Valladolid, Barangay Banwa, and Barangay Pagin. The 22 barangay declared today by the Regional Oversight Committee. Okay. So, how about sa Barangay Portuan? Dahil ay sa Siragin Bacolod. Actually, isa sa aton initial assessment cash valuation. May problema sa aton mga ingot sa Barangay 41. Itong tinguhan ng mga address na ito. Action Rex, kabahin din lamang isang pahayag ni Nicolas Gomez sa ng Barangay 41 sa Tusay, why nakalusot sa Barangay Drug Clearing Program, meaning wala na deklarar bilang drug cleared barangay Action Rex. Ongoing pa man, basi ka rin makakuha pa kita sa pinaka-latest update Action Rex. Report sa patrol, ang ka-aksyon nyo, Action Alvin Graba. Una sa balita, una sa action sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat Gidaksyon Alvin Graba. Balita gikan sa Patrol Life Extension Super
Katuantang balita ni Aksyon Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Ini may kang tanan sa palayag ni Councilor Dindo Ramos na tala na nga mga-istorya sa kay Mayor Evilio Lunadilla sa ginapangabay nga subsidy sa mga transport group mga kaaksyon. Yaring kaundan sa report ni Aksyon Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Sa detalye sa ring balita, Action Dale. Action Rex, may arapas ang schedule or natala na pang mag-storya si Councilor Dindo Ramos, ang chair sa Committee on Transportation kay Mayor Bing Lunadilla, ang utinisagis pangabayman nga subsidy sa mga local transport group diri sa may syudad sa Bacolod. Action Rex. Pero according kay Ramos, officially, wala pa siya may na-receive nga naman nga formal communication or letter gikan sa mga transport groups. Aangot sila sining nga panawagan kay Pangabay Action Rex bangod man sa ginapangatubang nga concern nga sudasod nga pagsaka sa presyo sa petrolyo. Action Rex. According kay Ramos, gati para sa nga bahin, no, maghamba kita subsidy nga ginapabay sa mga transport group. According kay Action Rex, depende ini kay Mayor Bing bangod nagadepende man ina sa availability of funds sa LGU, no, sa Bacolod City. With regards naman sa ginaduso sa transport group nga 2 ka pesos nga sa kapretihan para sa unang 4 kilometro, according sa ang LGU wala man niya sa poder. Action Rex regarding sila bangod ang LTFRB National amo ang naga-regulate sang sini nga guidelines. Action Rex. Kung madumduman ngati amo na sa mga media interview like this Action Radio Bacolod, ang Stone, Tibakda, Ondoka, padayon nga naganto sa Action Rex bawat man sa pagsaka sa presyo sa petrolyo. Action Rex diri sa pungsod Pilipinas. Aring tinog ni Councilor Dindo Ramos. Ang subsidy sa city, siyempre, i-refer na kami yun, no? Kasi na-found ang funds natin available, especially nearing the end of this year na. Pero ang nabalaan ko, ang national government, niarap si subsidy sa mga PUJs, sa mga drivers, no? May fuel subsidy sila. But I still have to talk to the mayor ko, ano yung sa city. Wala mo, di sa availability of funds na nagyapon. Ang appeal nila nga saka sa platihan? Oo, ang LTFRB na reasad kung ilagid man ang pwede nila mapa-increase, no? But I've read in the newspaper, ang sa Manila, ang transport group nila daw hindi ng petition tungkol sa subsidy nga yata sila sa national government. Iway ko kami sa ilan with regards to that fair increase kay iway pa man sila ganyan magipadalabot sa atin nga letter. So this moment Okay. Ining mga feedback daon do kagsto na kayo ni wala pa sila communication team mo. Wala pagid with regards siya. Kaya nila siya nga bagay, address na siya sa LTFRB mo na siya government nag-regulate siya. Hindi ang local. Action Rex na batian si Councilor Dindo Ramos ang chair sa Committee on Transportation. Samtang subong nga aga, may arasang composite team nagpadulog na sa Bacolod Government Center, yain ka Office of the Civil Defense Region 6 Action Rex. Nagpatikita kay Bacolod EOC Executive Director M. Ang abo man kay local ITF Chair Vice Mayor Cedro Familiaran. May mga evaluation gagawin na patigayon ang OCD Region 6 dito sa Bacolod City with regards sa mga preventions, mga protocol, kag preparasyon man Action Rex sining pagdumdum sang Piesta Minatay dito sa may syudad sang Bacolod. Balita ikan sa Bacolod City sa Action yo. Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod Action Rex. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Dale Salazar. Balita gikan sa Bacolod City Government Center. Matapos ang balita ni Aksyon Dale, layhunontang balita ni Aksyon Art Tayhupon gikan sa Special Assignments. DTI wala sang na-monitor nga pagtaas sa presyo sang mga basic commodities. SRP nga ginpagwa nagligad nga bulan sang Setyembre, padayon nga ginapatuman. Yaring kaundan sa report ni Aksyon Art Tayhupon. Aksyon Art. Wala Action Rex na monitor ang DTI nga increases sa kung ginapatuman nga pagtaas sa presyo sa mga basic services. Magluwas lang itong nagligad pa bulan sa Setyembre nga SRP nga sa diin pila ka mga sardinas daw mong namatyagan
nga nagpatuman kaginalaw sang dabahin sa DTI sang panimagong suggested rate of price. Sunod diri kay Rachel Nofabli ang tagpamuno sa DTI sa Negros Occidental. Bisan galing agri-products galing siring niya iya ina sa Department of Agriculture, although nakita nila may pilagi man ka mga pagtaas, normally Action Rex nagadepende niya sa ginatawag na supply o low supply and demand. So siling diri ni Nofabli niya ti ara na ina sa bahin sa niya Department of Agriculture ang paghimo iya sa ila kaugalingon nga monitoring. And so far sa basic commodities, siling pa diri ni Nofabli hindi na sila dali-dali nga magpataas ang presyo unless nga tagan authority sa bahin sa nila taratapat. Yaring parayag Rachel Nofabli sang DTI. Ang among ginabantayan git ang mga basic and prime commodities may suggested retail price nga as of September ni bala. So basta may SRP gina-monitor gid ina siya. So tanan sila are within the suggested retail price. Gina-monitor man na ang DA nga product. Galing kay ti daw ay man na sila SRP gid balaan mo daw generally daw based man sila sa law of supply and demand no kung na ang mga agri products na mga vegetables and what di daw hindi man gid nila masyado ma-set ang price. Mayo na ang DA ang maka-answer sina based sa ilang monitoring no. Sa parayag ni Rachel Nofabli para maproteksyonan naman ang ina siningalawas sa batok sa aksyonan tayo kupuro na sa balita o sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Arta Ihopon Aksyon Radio Philippine Standard Time las 12:27 ang aton oras. Standby Aksyon Marlon Hinubiya balita gikan sa Kapitolyo. Isunod ta dugay-dugay no sibak sa pwesto ni DNR Secretary Roy Simato bilang ground commander na sang Manila Bay Task Force si Jacob Miemban Jr. Sang dumog sang mga katawan ng Dolomite Beach Resort nang buksan ini sa publiko mga kakson. Ambot nga daw nagdamo gitong tawo pinahalin sa pwesto ni DNR Secretary Roy Simato. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga kaksunta, pwede ba lang maghubin? Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat isa pa servisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon Aksyon Radio.
Kapitolyo Provincial kita mga kaakson. Ini may kang tanan sa 2022 nga budget sang probinsya ho gina deliver na or ginapatigayon kag ginupisa na subong adlaw no kag dugang nga napatay sa COVID-19 sa Negros Occidental naglabot na sa 64. Yaring kaundan sa report ni Action Marlon Hinovia sa Kapitolyo. Action Mar. Dari sa mga season hall sang sangguni ang panalawigan sa Provincial Capitol Building para subong sa lunch break no ang mga nagpatagayon sang 2022 budget deliberation nga sa din amon ning una gid nga adlaw sang pagsugod gid sang deliberasyon may angot sa 5.7 billion pesos nga pondo sang Negros Occidental para sa tuig 2022. Based sa schedule nga nakuha naton bali 3 ka adlaw ang pagpatagayon sini nagumpisa subok October 27, sundan buwas October 28 kag pagasundan naman sa November 10. Way pa may baluan kun bala pagkatapos ang November 10 nga budget deliberation posible nga base kung magkamagawa na sang approval o desisyon ang SP Committee on Finance. Na kung patunupan nga ginpalayag ni Vice Governor Jeffrey Ferrer nga ang ila sa naging kasugtan kaya patuwag lamang sa sining hearing o deliberation ang importante nga mga offices kag division. Amo ning sa mga adlaw ang unagin na patuwag mga alas 10:30 kaina sang aga amo ang Governor's Office, ginsundan sang Administrator's Office, Office of the Provincial Accountant, ang Provincial Treasurer nga taratapan. Kagkaroon naman sa hapon na launa media sa pabalik sa deliberation, ay patawag naman ang division sang HRMO, ang PPDO, ang PDC, ang Provincial Engineering Office, ang EDD, ang mamukal kaga Provincial Tourism Division. Tibos ka na October 28, may mga naka-schedule man nga division o konda department. Sa November 10 naman, ang nakita naton diri nakasentro tarani may angot din nga mga division kag opisina sa bahin sang health sa ikayong lawas ni siya. Ay naka-schedule November 10 sang aga Provincial Health Office, importante ni sa kampanya mo sa ato sa probinsya against COVID-19, ang Hospital Operations Department kag ang tiglawas sang nagkalain-lain nga provincial government run hospital. Isingit ko lang kay sa mga aga si Governor Bong Lacson, isa lamang sa mga opisyal sa nga nagpatigayon at pag-una sa blessing kag inauguration sa sining Arano Pork Shop. Ang Arano mo isang Alliance of Hog Raisers Association of Negros Occidental. Mayara sang blessing inauguration ginpatigayon diri sa may lapi sang Ayala Mall at tubang lamang sa nga provincial capital nga building. Ano na da? Arano, amon isang alliance ang mga hog raisers. Mga hog raisers, mga produkto nila. Oo, damo ni sila mga meat processing kag pork shop sa Negros Occidental. Ila sa nga Pangulo Presidente mo si Rick Lauron, taga Himabalan City ni. Amon ining Arano ni mayari man sila sang papel sa nagapadayon ng kampanya subong sa provincial government para mapabilin nga hilway sa African Swine Fever kung ASF ang Negros Occidental. Sa bahin sang kaso sang COVID-19, based action reg sa ato sa nga datos or sa record naton, amo ning pinakadamo nga numero mo sang new death sa Negros Occidental. 64 ang numero, no? 64 new death. Pero may pagklaro dari action as of kahapon isa ha. As of kahapon ni October 26. May pagklaro dari si Governor Bong Lacson. Nabutang ginada sa datos ra gid pagwa sa Provincial Incident Management Team COVID-19 active cases
nabutan na cumulative report. Amo silingon sa Action Rex nga inang numero na hindi po silingon nga nagkalamatay ina sila sa sulod sang isa lang kadlaw. Bali natingob ina nagliligad nga mga inadlaw, pwede Lunes, Martes, Miyerkules, no? Kag ang datos, ang numero, gintingob lang na Action Rex. Amo na nga, 64. Same na sa nagliligad nga mga datos nga ginpagwa Action Rex. O galing, kung ikaw maglantaw lang sa figures bla, di siyempre medyo makipot ka kay nagliligad may ara nga tag 34, tag 26, nagligad nga mga sinima naga Action Rex gani may ara sang isa lang gid niya mo, one lang gid ang dugang nga death. Pero as of kahapon, medyo makakalipot ka manti 64, no? Ang dugang nga mga nagkalamatay. Aring pagklaro ni Governor Bong Lacson, Angot City. From day 1 to now, we are 1,100 plus dead. Sometimes, especially death, no, the DOH really has to confirm it before they announce it. So it is common to have a cumulative number of cases, then it is announced in one. But of course, that's why I had to mention already how many deaths we've had from day 1, which is 1,100 plus. Nang paglaro ni Governor Bong Lacson Angot City. Tulangan ka lang karon kay sa mga aga nagkadto diri si La Castellana City Municipal La Castellana Municipal Mayor Romaila Nicor mangilibutan dari sa may opisina ni Governor Bong Lacson, no, pag-follow up sa pilang sa mga proyekto dira sa Municipalidad Plus. May Action Rex sang sang palayag ang alkalde may angon sa pagtaliwan na to sang isa nga Iloy. Kay dako Action Rex nga serbito nga panomdom hindi lamang sa mga taga-Banwa sa Castellana nagtaliwan to Iloy Action Rex COVID-19, di ba? COVID-19 unvaccinated to way to kaagi bakuna. Way kaagi bakuna. Ya Iloy plus hindi lang gali ang ya Iloy nga nagasurvey bilang ABC President sang Banwa tek matuwag councilor ay isa kagawad pag sa barangay Action Rex nga nagtaliwan man sa Banwa sa Castellana unvaccinated wala man makapapakuna kontra COVID-19. Ang action yung gikan sa Kapitolyo Action na Malon Hedubaya una sa balita, una sa action sa pagkarod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balita kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo. Sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you! Salamat gid Aksyon Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 12:38 ang aton oras, 12:38 na mga kaaksyon. Sa mga kaaksyon tamay tisian. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magtulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,
Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Tuloy ang TikTok yan ang gusto ninyo. sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig na naangkon sang pungso ng hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may alaman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naruyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, ara si Conipo, ang naging manager, si Rani Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Campo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Action Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the Ciudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Dito nakilala to damo din yung sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Action Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung dinay na naman amat ang kami sulod. Ako I started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs ng Action Radio. Ayos, may lang pagpamati kay Eboy Sarabia, no? Pangapita, bag-ulang, tapos papanyaga. Ay, Bertia, salamat gid Boy Sarabia, thank you gid Inday Blaza, and Rosalgado, no? Gapamati sa barangay Nagasila, Carlota. Thank you gid Rosalgado, no? Okay. Evelyn Pomosino, may lang pag-monitor, Evelyn. Mary Jane Saludares, happy birthday sa iya sininga mother, no? Kay Cristita Saludares dira sa Banwa, sang Pontevedra. Halin sa kay Mary Jane Saludares. Ayos sa kay Christian Roa, TD Toquero Juniors, TD Toquero Senior, no? May lang pagpamati sa Barangay Maaw, Bago City. Kativer, salamat gid. Risa Tresa Mamilya Piliado, may lang pag-monitor dira sa San Jose Binalbagan, may lang pag-pamati Riza, no? And Tanilio Jane dira sa Santorini Village, ni Santorini man. May lang pag-pamati sa pamilya Velasco Tanilio and Isto Kuning dira sa Barangay Mansablay, Isabela. Halin sa kay Tanilio Jane, Rufino Era Gavinio, may lang pag-monitor sa Handumanan. Noel Amar, may lang pag-pamati kag kay Kumparia Boy Jolingo kag Riboy Alunan kag sa iyang inablo si Taboy Derla, no? Okay. May lang pag-pamati kay Day Jinky de Alagdona kag Mr. Biboy Bilyasor. Okay. Sa kay Livy Hilogo, may lang pag-monitor sa Charito Heights. Upo ni sila guro ni Elvira ay. Sa lang laka-address mo. Elvira kag Libby Hilugo. Rosalina Arellano Espadero. Enrique Aguirre. May lang pagpamati sa La Carlota. Barrio Garay. Thank you gid. Gerald Gadudo. Salamat gid. Kay Sherlins Arnaiz. May lang pag-monitor. Monitor dira sa Beroth, Libanon siya. Sa kay Sherlins Arnaiz, no? Patrick GRB Disina, may lang pag-monitor, no? Thank you, gid. Salamat, gid. Kag kay
George Gargasiran, may lang nga pag-monitor, gingagaw siya. Salamat kid Sir George Gargasiran. No? Daligid lang mga kaakson na standbyan ay manumbalik kita dugay-dugay sa pila pa ka mga balita gikan sa aton sining nga mga action reporters. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat Inuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita Mga dala inspirasyon Aksyon radyo Bakolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bakolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginadampigan Padayon Aksyon Radyo Pagkolon kag negrosanon Inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bakolon man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bakolon saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sa ginadampigan Padayon Aksyon Radyo Una sa balita, una sa aksyon Sa Bacolod Aksyon Radio Una sa balita, una sa aksyon Sa Bacolod Aksyon Radio Kita ulog na na'y Sinsan ang mga kahintangan Responsable na pagbalita Pagdahil na ipalak na Malasig pero sigurado Aksyon na may dalagang palanggan Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo.
Pasang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas ka balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bakulong yung kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sagsay ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Madayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
Iya namon ginasandigan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala Paglaom kag kasanan Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagduhaw sang biton Mga balita may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Patuod nga mensahe Wala sang ginadang pilihan Padayon Aksyon Radyo Bacolod nun kag Negrosanon Inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Buliki. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat, Buliki. Sa mga balita kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo sa mundo ng politika, palakasan at showbiz. Lahat, hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Balik kita diri sa atong sining pangalagad Aksyon na Radyo Philippine Standard Time las 12:58 na nga oras. Kadtuan tanang balita ni Aksyon Alvin Graba, mapanukpo kita sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ini may kang tanan sa matagas nga kalibre sang armas kag illegal nga drogahon na recover sang kapulisan sa isa ka shooting incident kaina sa Dakbanwa sang Calatrava. Yaring kaundan sang report ni Aksyon Alvin Graba sa patrol. Aksyon Alvin? Kung padayon pa ang investigasyon karon sa mga kapulisan sa Idalo mismo, no? Ang Lacarlota City PNP upod na diri ang SOCO kag ang iyasang bomb squad action na Rex ari naman na diri, no? And diri sa area sang Simeon Pidoy Street sa Oriarte Subdivision, Barangay Poblacion sa siyudad sa Lacarlota. And in relation to reaction Rex, inalauman man ang pag-aabot man ni PD, Romy Palgi, considering natugtog karon nga nagapadayon pa ang investigation sa ara pa da sa gyapon? Ari pa kami. Ay, abi ko kung amat-amat na nag-pull out ng kapulisan, way pagaling makuha na daan? Why pa? Action na Rex. Na nung pinagid ka sa likod siniyaw? Gani, sakto na Action Rex. Namun ang ginapamungkat man namon, diri sa mga katapong man sa medya ano gidang sa likod siniyaw. Oo, ano gidang sa likod siniyaw nga daw kadugay. Ginalin para sang kagaw na sa subong ara pa nagaligyapon sa area. Ating mga suspect na? Ang suspect diri, ang initial diri Action na Rex nga suspect nakapalagyo nga si Archilito Dumipig. Oo, itong gina-consider man nga may angot sa kaso ni Police Staff Sergeant Joseph Nepomuceno? Correct, sakto na Action Rex. That is why ari man diri ang mga tinga may suko. Ang suko ari naman diri Action na Rex, no?
muna ang ginapamangkot nga may soko kay tungod siguro sa mga sa mga armas kag armas pila man lang to kabilog armas to anong na-recover na gani? Mga empty shells. Actually, ang mga recovery diri sa buong aksyon na Rex, ang isa ka granada of hand grenade. Actually, model PRB, People's Republic of Belgium, apat ka rounds ang rifles ang rifle grenade. Kag ang Why man na lawas? Ang lawas, wala sang lawas. Alang-alang man na isugpon mo sa garan kay daw hindi man naguro? The M16 man nagurong ginabutangan imo to gani ano ko to ganing imo imbuna no? Oo, imbuna to. Actually, man diri ang caliber 38 pero ginadudahan nga base hindi ni 38 or base 357. Of course, may improvised shooter. Actually, ang nadakpan diri pa diri ang duha ka mga babae. Ara pa das la sagwa? Ari pa diri sa sagwa. Kay na do nagalumpiga das lang nga duwa? Oo, ari pa sila sagwa, taga Salvador Benedicto ang isa ka bahay, isa ka barangay. Mga minor na or hindi na? Hindi, of legal age na ni. Ang mga minor, Action Rex. Hindi ng mga minor ya? Ara sa pagginakop karon sa WCPD. Oo. Si Ari na diri Action Rex, no? Si Kagin Pagwa niya kagina, ang ining mga granada ni Action Rex, si Lieutenant Reman Binobo. Pa-explain ko rin sa iya, Action Rex, kiti ako ni ang granada ni Action Rex sa PRB bala, ginausan ni sa mga militar. Sir, papa-explain lang ko, ano ning isa ka model PRB na granada, hand grenade? Sir, so far sir, nakita sa sulod, sa crime scene ang ato nakita nga initially do, may isa kita ka nakita nga hand grenade nita PRD 423 kag may apat ka rifle grenade. Pero ini rifle grenade niya puro mga military nga ginausap yung mga military. So pa rin sa naibala natin nga manufacture din sa Bacoor, kag siguro nakita na kay kung isa aga kawigit na sa mga items sa atong tropa nga operation sa bukid. Muna siya. Ay yes, sir. Siguro muna sir ang isa ka mga rason nga ari may nakita-kita diri sa area. Tingnan ako kagina nga antes nagsulod ang suko, kamo mismo na una sir. Ay sir, bali ito pila sir ang procedure. Ako ay mga explosives sa kita na yung gaw na kanta IUD bago na mo ni-clear ang area kag amo na pagtutakasan nga suko. Ining PRB nga hand grenade niya sir, iyan isang militar, di ba? So para siya sir standard na sa ginaisto sa mga tropa pero kay kung kisa nagkakawigit sa operation. So buti nga rin tipon ini posible maybe nga mga sir nga nakita na kag sir yang kawigit sa operation kisa mo na siguro may nakita sa dring area sa so ni sir danon yun ay sir bali i-examine na namon trumayo kung complete body part niya sa kung complete body part niya sa explode na sa I believe maabot ang inyong regional director sir para diri ay sir ginahulat kanang namon apan nga regional director di police media gari alam ito masar ang aton nga ang regular director sa iyo dikin. Sige sir. Sir, thank you sir. Si Lieutenant Binobo, Action Rex. No? Sa ano to? Sa bomb squad. Sa Loco. Okay. Si Rizoma gali subong ang regional director? Oo, si Rizoma gali ang regional director nila. Si Police Major Gary. Ingaway pa na makuha ng granada daway pa na nakuha na pagwa niya ni Action Rex. Manigin pakita niya kagina sa amon wala lang madugay. Kag amo ni ang dalon dito sa ila sini nga pag hinakop. Base dugay-dugay base mga available naman diri ang hepe no si Police Lieutenant Colonel. Way pagid kapagwas ang statement ang police station chief dira. Oo, si Jonel Guadalupe. Way pa siya? Way pagid kay pagkuha namon Action Rex ara pagid siya sa sulod hasta subong. Actually ari naman diri mga kapulisan ta sa Bacolod City Police Office si Lieutenant Colonel
Joker Caboral, ari man O, diri siya nang aksyon na nag-spearhead arresto. sa operasyon, si Caboral. Yes sir, si Jobel Sidel, ari man diri sa IDMS ta, o IDMU. Ano daw si Sir Sidel? Ari man diri. Oo, ari man diri action na Rex, no? Kay ang nature, ma-serve kung tani isang warrant of arrest against diri, no? Sa suspect action na Rex. So, basi makakuha kita diri sa pinaka-latest pa statement gikan kay Lieutenant Colonel Jonel Guadalupe. Rex diri sa area sang La Carlota, action na Rex with action na nanitiraw. Ang Ano pang ginapabot na gani, Subong? Ang ginapaabot na lang di actually sige halos na kompleto naman ang ila sining mga numbering mga recovery Nakakuha ng soko, nakasulod na? yes, action Rex nakasulod na. Okay, tapos na gidman siguro na. Kabay pa para makaamat na kami 1-2. Gani man. So, Rex na diri sa siyudad sa La Carlota with action na ni Kirao ang action nyo, action Alvin Graba. Una sa balita, una sa action sa Bacolod. Action, Brad. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Karon na dugay-dugay kay sugpunan ni aksyon na Eric Magbanwa kay isa sa mga suspect nga na-involve sa kasong pagpatay ni kay Police Staff Sergeant Joseph Nepomuceno. Amuning nakapalagyo matapos nga ginoperate sang BCPO sa syudad sang La Carlota kaina sang Kagahon. Ay porti manino. Dali gilang aksyon na Eric Magbanwa sa report mo dira sa BCPO. Life extension na vitamin D3 anayho Una sa tamang serbisyo. Ato ang tabing balita ni aksyon na Eric Magbanwa sa BCPO. Ining isa sa mga suspect nga involved sa kaso sa pagpatay kay Police Staff Sergeant Joseph Nepomuceno. Amuning nakapalagyo kay Nasangaga dito sa La Carlota. Yaring kauntan sang report ni aksyon na Eric Magbanwa sa BCPO. Aksyon Eric! Yes, Action Rex. Ba, dumayong tirada mo. Nakabot ka na? Nakakaon ako paho, no? Paho? Paho ni Inday Jean Isulco. Okay. Nakahapit ka glito. Nakahapit ko kadali gito. Ba, timayo gid. Wag kita ta. Ara Mati action Eric Oo. Yari dala to ipanyaga nyo to Sabi ko pa, dumugan nyo to. Ayo di purma. Bago na kinitapas kasi dinumugay na siyang pahos. Bagulang natapos? Hindi po kinasikin ko taga-diyagin si Bingan taga-diya. Ate God. Oo, sining ko ini ang isa ni Kirex Kantong ay matandog ta. Ang matandog patay. Patay ya gali Kaya isang paho ni Inday Isulgon. Oo, namit na to. Namit kaya doon dito pati miso to tunro mo ko matulon mo. Di ang ginbakbakan ko ang ispe ang mga Si Romel White Sino? Si Toto Romel si classmate Classmate mo? White kay may ginobdan nga lubong kilalay abla. Di sinaya, way kaso bisan way si classmate mo ni. Ara lang sinday Jenny Sulgon. Okay gid na. Ga pamati sa gani subongo. Ara kasi gani kwanto ga tunog-tunog to aksyon radyo sa iya nga pahuan. Ba. Oo, nati pa man nang ginamos na. Ba, amo nang namits. Kay kung magbakal ka na paho, may ginamos na nga paman. May ginamos nga paman. Man. O, ati, gusto mo ginamos? Ati, kung may ara
Ayo di purma. Sino gid magbalibad na? May isa pa ko di kagarapon, no? Ngati god. Ginatang nintay... Saktuhan ginang isa ka garapon kag isa ka bandihado. Ayo di purma. Tapos na mo kakarot-karot sa iyong matingkoy. Kasi nagugot ako yun. Sakto gid na. Tuwan ginabot ito mo yaman ta kay Dejin. Kuti pila ni tanan. Oo. Wala problema, dapat ko di kwarta. Ba? Sige, hindi kuha niya, thank you lang na ya. Love gift na ya. Love gift na ya. Kuha pa, di kuha rin ako, may ari ko din, dapat ko di kwarta. Sige, hindi ko kilala ng kwarta ni Action Eric. Ini love gift. Muna ya si... muna saya mo. Na siya magbaton si Jane. Hindi na magbaton niya. Why na ya. Ang kwarta mo ba piki ka? Hindi niya papatunon. Ayo di purma. Wala giring nga. Giring ba yung kwarta? Oo, gani. Wala kinabaton na kung magbayad ka, hindi niya papatunon. Laban. At ato niya makasarang mo tayo magbayad mo. Oo, gani Talikati ko niya, tagtiyawat pa man. Ayawat pa. Ayo di purma. Mayo lang da nga pagpamatikin dahil Jane ni Solgo, no? Kag sa tanan nga mga kabarkada, kag mga kakilala da sa Dulibla. Julian Protestant. Oo. Higadalan lang na. Julian Mingo Stand. Hindi na sa magtalang da kay isa lang ng baligyan sa kung magpakadto ka sa Sor sa wala. Kung magpakadto ka sa Bacolod sa Tuo, ara da sa unan kapihan ng Blasang Dulid. Para sa kapihan magsaysay. Oo. Agapit makatuko sa kapihan, pero dahil mo ko kapi sa magsaysay to. Ba dumayo. Naging accommodate ko to ni Vice Mayor, classmate ko yung Roel Yugori. Tiway gid ta to. Ayo di purma. Sinasabi niya magbiray ito kapi. Limited ko dumayo niya. Yeah, joke lang na. Di ara sa kina si Vice Mayor Roel Yugori. Yugori? Oo, miga akong classmate. Dito siya ito na-accommodate kina kapi. Libre mo to kapi ko kina. Mati uy. Vice Mayor. Oo, si Captain, si Major Binoman kina. Atuan to? Ni, nagambas ako niya, pre. Hapit, ni ko sa pangalan na. Si Captain Binoman ang chief of police nga daan da. Si Major Binoman. At siya na chief of police sa tulid mo. Gani man. Sini niya, pre, anong problema? Hindi ko wala problema, sir. Niya may problema, hapit ang di. Di amak mo na nga akomodasyon sa aksyon. Uy, sa kabalo, pitang yun siya ni Action Alvin karon. Ang mga chinpo si Action Alvin. Ay, mo kina to, sako ko kina eh. Gani. Sini ko siya, alam ko pinta mag-hapit Huwag ka na lang magrekta kay Kapchad to, kay Kagawad Jofred. Ay, kalayo na to ya. Lakas Siliana, lapit lang na. Layo na to yung Lakas Siliana ya. May kung pag-abot na to, may nag-ama na sa Kawayan? Ayo di purma. May nag-ama. Ikarga mo sila sa lakyan. May kinagulit ka. Sobrang ang pangyawan. Pati kawayan sa lafama. Agad ka to, layo to gani man. Sige lang, sa dason na. Dason na. Importante na nakapauli pa si Pansound. Kag may dalat nga baho. Ang baho mo nang namit da, no? Ayo di purma. Karon lang dugay-dugay kay tirahon ta na. Tirahala ka na kung dugay. Kasi dugay, ma-off ka naman dahil. Gani. Te, ano ning suspect na nakaplagyo na eh? Suspect to, mayo kan magpag-tingat-tingat. Bata pa siya gali, no? Bata pa siya picture. Kita mong picture? Oo. Bata pa siya gali. Hindi maglayo siya sa ni Alvin. At tigalin si Alvin niya, may original na yung itsura sinamo. Ganun yan na, medyo piki-piki na itsura. Yan ito, lamutiyon na, puti na siya, no? Hindi maguro. Ang buta kung pution ni siya, kung sa picture lang niya. Picture lang na guro, Si Archilito Dumipik. Kung nasa sang picture ta. Gani. Ate mo na siya may kaso, galing nga attempted homicide to sa Calatrava. Taga Calatrava ni siya? Hindi kami ginpatay na to sa Calatrava. Naging tiro na to sa Calatrava Action Rex. I think kung di mo sara si Sir Martir do kagawad na bla mo. Ang gintiro na to sa Calatrava. Kaya mo na naog ni sining warrant of arrest attempted homicide. Ini si Achilito Dumipik, suspect pa rin actually sa pagluthang man sa kay atong napatay nga si Police Staff Sergeant Joseph Animo Poseno. Kay nakuha dito sa CCTV according sa kay Police Colonel Thomas Joseph Martir, ang officer in charge sa BCPO, ang may similarity ang mga motor bulangan na recover na sa Lacarlota sa ginsakyan to sang gunman nga nagtiro sa kay ni Pomoseno. That's why natin sa sobrang pag-establish ang City Intelligence Unit sang BCPO o kon CIO nga gipamunuan kaina ni Police Lieutenant Colonel Jofer Caboral
amo to nga wala na sila nag-usik simpo ganun nag-operate sila kay nag-positive ang information nga ara sa area sang Carlota ini si Achilito Dumipig nga may warrant of arrest. Actually, bit-bit nila ginang warrant of arrest ni Dumipig from Calatrava. Galing kay ti amo ning isa sa mga purpose Manila nga i-operate nila sang BCPO nga amo kita nag-lead sa sining Hindi siya naglusot yaman? sa likod tong Axorex may tutuli nga talaklasan kag sa raga to kalumpat kini. Muna kay na nga dibidyong pulis naton kaya nalang-alang man kiti may linok panay pa na tablo kaya siyang gagahon. Kamuton isa to ka pulis kay man na igo to sa kamot kasi Police Corporal Romer Blanco. Hindi kiman to fatal ang igo sa kamot. Medyo kwalanto medyo kibyas lang to. Kamuto nga daw medyo na taranta man ang pulis ka magparag lutang kaysa likod si Axorex na mo man pamalay mong ginakulbaan to nga base bala masalapat bala ang mga pulian sa likod sa sinaginaestaran ni Achilito Dumipig ito mga almost 2 to 3 months na sa Canurex mong nag-rent na siya. In fact, depende na kung sa investigasyon sa pulis na ito kay Action Albin kung itong dua ka babae basi may relasyon man bala kay Dumipig bla. Gani kay taga DSB tong isa, taga Barangay 13 ang isa. Action Direct? Oo, kag may anom to kakabataan pa, magagmay pa. Tingin sino to yung mga bata, ya? Amo ba tong dapat pamagot Action Albin? Oo, tiining duwa niya mo ning duwa ka babae. Amo na duwa ka babae, iti kainan interview sa di natin kay pulis. May upod pa guro si Dumipig eh. Ati laban-laban. Laban-laban nga, ati alang-alang. Pero kaya amo man to isa sa mga medyo may gamay man nga distansya ang pulis. Ulihin nila na ibalo. Ang galing may mga kabataan sa sulod balay Action Rex. So hindi kit sila sila nga makapalupok kaya nga pinagusto lang. Kaya way labot sang damo pamalay sa palibot sa gina rentahan ni Dumipig may mga kabataan gali. Sa sulod to sang balay nga ulihin na lang ganit na diskupihan pagkaaga na lang nga saragsanag na nga mo to may mga kabataan sa sulod. So mo to gali nga daw nagpasalamat man si Martir nga daw wala man naghatag bla kumpiyansa ang pulis na to although ating target Why, ang intelligent sila, wala mag-iusaw? Lantaw nila may mga bata da. Wala kay to ka kuan ng Black Soda. Ito kadasig naman lang sang panahon. Kag sang ilang surveillance da. Kaya ang ilang na target actually si Dumipig report nga ara da. Galing kay sila kabalo. Kami mga kabataan kay nang sino kabataan to. Si isang dato ka babae nga nadakpan ta kay na. Nagapusas pa sa sagwa na kinasang compound kung interviewon mo tani, pero siling sang pulis lang sir, karon lang siya kay wala pa ta. Tunuya pa ko lao. Kasi bila naman siya ito yung kumarangka-rangka pa lang. Kita medyo tahap na tagamaya. Mo ito nga, basi pamilya, man plus ang kababae, ito man kabataan to. Pero depende na sa WCPD sa nagkabauta sa pag-assist sina kag sa investigasyon nila National Bin. Pero nga tuloy yung punto nga tayo monita ng subject na si Achilito Dumipig. Galing kito medyo may pagkapalos mga pag-manugon. Amo din nga wala siya madakpan kaya tayo mo ito nga nakaingagaw sa taklas sa likod sa puloy asa din sa iya sinigina. Istara. Diyan si Police Police Colonel Tomas Lucy Parter, ang BCPO City Director sa interview sa Aksyon Radio. Operate siya sa aton CIU. Galing kay pag dito ko noon, ginpalokpan sila. Okay. Then siguro sa tama kadulong, so hindi man sila kasulod gate, nagtawag pa ta SWAT, iti kalayo. Layo pa. Siguro kay may mga lulutsan sa likod, dinalagan yung sa likod. Kapalalagyo, pinaklear na siyang SWAT. Damo to na-recover ng mga firearms. Yes. Explosives, mga rifle, ganito to. May mga illegal drugs pa ko na. Sir, ano ang pagkatao ni Sir ni Dumipig man? I think may kaso na siya sa Calatrava siguro na naging tiro na to siyang batian ko mo lang na may tiro na to siyang nagdawat. I understand, sir, siya ning suspect nga nagtiro kini po sino nga pulis naton sa Bacolod? Di mo pa na ganing gina-check mo namon kaya yung kadamo motor sa sulod. Ang motor ba lang ito similar sa mga motor sang mga Japanero. Okay. Kadamo kit motor na recover to. Basikit man siguro kadamo sila mo. May mga tao siguro basik may mga gunman siya o siya man. Nakapalago siya sa kay medyo na delivery ng pulis ta kay pinalok pa nila. Ilan kay ma-file pang tagyapong kaso na sa ila at makabalos man pala sila. Actually, si Police Colonel Tomas Jose Parter, ang Bacolod City Police Director sa TV nato, so sa kay Martir Action Rex, sa gihapon ongoing pa ang ila siling man nato pero kabay mga lugar sila nga kadtuan nga posible pa si rumbuhan sa sini nakapalagyo nga si Achilito Dumipig nga suspect man sa kaso kapag lutang sa napatay nga pulis nga si Police Staff Sergeant Joseph Nepomuceno.
Ang inyong aksyon sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon. Aksyon, Eric Magmano nag-report sa Bacolod. Aksyon, Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gidaksyon na Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Sa mga kaaksyon ta, ang problema constipation, balukang constipation. Tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ingadawon ta ng balita ni Aksyon na Roger Gotib mapakadista. Ini may kangtanan sa kolektor sang linding ning nagapahulang Blackwarta. Patayo matapos mabunggo ang ginamanihong nga motorsiklo sa isa ka Toyota Vios. No? Yaring kaundan sang report ni Aksyon no Roger Gotib. Sa detalye sining balita, Action Roger. Action Rex, wala makasalbar sa kamatayon ang isa ka kolektor sang gold coins lending diri sa may siyudad sa Cadiz ang inisyal na aksidente kahapon alas 4 pasado atak na sa bahin sang Hacienda Bayabas tining Tuso Bridge. Sa may Taytay nga ini, dira yan ang enkwentro ang isa ka Toyota Vios nga sa diin impacted tungod head-on collision ang natabo. Ang report, ang biktima gikilala kay Herman Puliscas o Confuliescas si Taliktik. 35 anyos sa edad kag residente ini sang barangay Mansilingan sa siyudad sa Bacolod. Ini siya nagawaniho sa motorsiklo nga Suzuki 110cc. Nga kutani magapadulong na siyudad sa Bacolod sa pagpauli kag overtake ini siya sa isa ka prime mover sa masugata man ang isa ka Toyota Vios nga ginamaniho naman sa gikilala kay Christian Mark Diaz y Templado, 33 anyos sa edad, residente man sang Dica Home sa barangay Kabug sa siyudad man sa Bacolod. Ini ang Toyota Vios ang nagkadalagan na linya siyudad sa Bacolod pakanto sa city proper, samtang nagapabakulod naman padulong ang motorsiklo nga ginamaniho sang biktima. Ang report sa pag-responder nanday Police Staff Sergeant PG de la Cruz, kag subong man Police Staff Sergeant Mark Ranillas and Traffic Section, dito ila nakita nga ang impact gid sa sinihara sa lugar sa Toyota Vios tungod nga nag-overtake ang nakamotorsiklo ng biktima sa isa ka prime mover kung nga ang nakangkon sa pagka-aksidente. Ginayon naman nga gin-responderan man sa Cadiz Rescue ang ini nga insidente kag gidala sa bahin sa Cadiz City Emergency Clinic ang driver sa motorsiklo nga si Herman Puliescas. Pangili siya ang gindeklarar nga dead on arrival. Ginunong sa bahin sa Cadiz City PNP Custodial Facility ang driver sa Toyota Vios kag naka-impound naman ang mga unit. Apang siligid lamang gin-release na si Christian Mark Diaz nga driver tungod man nga may ara na parcial nga pag-inistoryahan ay sa pamilya sang biktima kag sa driver. Nagapabilin nga impounded karon ang Toyota Vios sa bahin sang Cadiz City PNP para sa proper
disposisyon. Action Rex, ato sila mga aksyon nga hilig magkape sa liwat, gariman kita nga mga butika una sa balita, una sa aksyon. Ini si Aksyon Roger Gutim ng report sa Bacolod. Aksyon! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Dagang salamat Aksyon Roger Goti. Balita gikan sa siyudad San Cadiz kay Anabel Garcia. Good afternoon lang. Anabel Garcia from Barangay Tangob, no? Thank you gid kag kay Alin Louie Himutia. Dara sa Linawon Kawayan kay Teresa Pacheco. May lang pamati Teresa Pacheco, no? Okay, din pagid na ding iban. Marivic Villarante, may lang pamati Marivic Liberato Sornito araman kag tiga Panamyaw halin sa kay John Del Salazar. John Del man eh. John Del Salazar guro ni. Ayo, sige. Way nang iban. Elmer Boyet Villamor. May lang pamati. Elmer Boyet Villamor. Kag kay Rodora Sioko. May lang monitor. Idilaos. Kag kay Maria F. Morales Silairo. No? Salamat gid. Madam Virginia San Antonio Penda. Kag sa iya sining anak si Rosalind Bison kag sa iya pamilya sa Olpinda family sa Kanturay si Palay. May lang monitor. Roger Trinidad Jr. may lang pamati Roger ga monitor si Roger Trinidad Jr. ho. Thank you gid sir. Ayos, sige daligid lang mga kaksyon na standbyan ay matagtapila ka mga commercial sa Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod ng mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo.
kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse matuod na mensahe wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsan ang mga kalintangan. Responsable at ang balita pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Agapasumbanwa mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampigan. Nasa tamang balita o nasa tamang serbisyo. Alang-alang na ta sa tiyempo, diri sa atong sining pangalagad, 59 days or 59 días na lang before pa man mag-Christmas Day and 66 días pa man ang nabili na
kag mag New Year's Day mga kaksyon. No? Alang-alang na to sa tiyempo, mapag-goodbye na kita-kits kita buwasa diri sa inyo sining palatuntunan ng way ta malabutan pasensya gid alang-alang gid ta sa tiyempo. Sige, mapag-goodbye na kita. Standby na sa This Is My Life. Sunod na sa Dili Ginamang Madugay upod kay Aksyon Welma Sugaton. Ako naman ang inyo si Aksyon sa Kanginan, Aksyon Rex Kantong. Maayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon